Mayong hapon, Negros. Ini ang Digicast Negros X. Ang napulo ka mga nagapanguna nga balita sa isa sang Negros ang amon igadulong sa inyo. Updin ninyo kami via Facebook, YouTube, kag sa Kika Channel 11. Kag mabatian naman kami sa radio station nga FM Bacolod 91.1. Kag yari ng top 10 nga mga balita sa Negros subong adlaw. Reggae singer sa Bacolod nga si Kokoy Baldo patay sa mabunggong iya motorsiklo sa truck. Negros Island Region mapasar sa Senado sa unang quarters ang 2024. Baligyan palupok sa reclamation area, ginkawatan. Sumag market sa madason nga tuig pamasaylohan sang vendors. Kag sa good vibes, bukid vibes ang dalasang sininga viewing deck sa tripping ni Ruming. Kag ang istorya sang pagkabaganihan sang bus inspector sa Baganihan. Initaran sa Digicast Negros X. Sa number 10, mga baligyaan sang palupok sa reclamation area ang ginatake sang mga kawatan. Wala pa nakabukas ang mga baligyaan sang palupok sa likod sang mall sa reclamation area. Pero humalin sa nagligid nga semana, makaduhan na kabeses nga ginsulod sang wala makilalan nga mga pamatanon ang mga stalls kag ginkuha nila ang mga cellphone kag mga pagkabutang sa mga trabahador. Gani hugot nga ginapabantayan karon sa mga tag-iya ang mga baligyaan samtang ginaproseso pa ang ilang mga requirements antes sugda ng pag-display sang ilang mga produkto. Ginpakudalan man nila ang lugar agud indi masulod sang mga kawatan. Ginabuilan da ako ng bag kag ang mga kuan nila, mga ID. Ipamila nila daw. Paano nagsulod ng kawatan? Di kayo siyang gabi, siyempre tulog man kami mo. Sa number 9, 8 ka mga barangay ang nagbaton sang Seal of Good Local Governance sa syudad sang Bacolod. 12 naman ang ginkilala bilang Best Performing Barangay. Ang gulayan sa barangay ngayara sa kilid sang baybay sa Barangay 1 kabahin sa mga kabangdanan naliwat man nga nakilalang Barangay 1 bilang Best Performing Barangay sa 2023. Nalakip man sige pasidunggan sa Pabugal 2023 awarding ceremony sa Department of the Interior and Local Government bilang Best Performing Barangay ang Barangay 17, 18 Alangilan, Pahanukoy kag Barangay Sumag. Ginpasidunggan man ang Barangay 5, 32 Montevista, Pahanukoy kag Vista Alegre sa bahin sang anti-drug abuse campaign. Nalakip naman sa shortlist ang nagbaton sang Seal of Good Local Governance ang Barangay Takuling, Mansilingan, Bata, Felisa, Granada, Barangay 15, Montevista kag Barangay Pahanukoy. Sa number 8, syudad sang Sipalay ang nalakip sa top 6 sa Thriving Community sa Story category sa Green Destinations Top 100 Stories. Sa post ng LGU Sipalay, ang syudad ang na-nominate sa Green Destination Story Awards 2024 sa ITB Berlin 2024 sa Thriving Communities category. Ang lakbayan o kunang lakbay sa Baybayon Women's Beach Cleanup Volunteer Project sa idalom sang Sipalay City Council for Women ang nangin entry sang syudad. Sang 2023, may 14,675 ka family member beneficiaries sa 11 ka mga barangay ang nalambot sini. Ang among activity ang nagtinlo sang Baybayon gikan sa basura kung sa diin 40% sang shoreline ang natigayon declare bilang conservation area para sa sea turtles kag mangrove forest. Pagi sa padayon nga clean up, ang beach ginakabig nga main beach tourism and recreational area sang syudad nga nagaserbe man nga venue sang local kag national level sports and tourism activities. Sa number 7, nahaunang Creative Industry Summit ang ginpatigayon sa Bacolod sa tuyo nga himuo ng syudad bilang Creative Industry Hub sa Western Visayas. Ang performing arts, visual arts kag digital interactive media kabahin sa creative industry nga nagapangaduwa sa mga nagalambo nga industriya sa Bacolod kag Western Visayas. Pinaagi man sa grant gikan sa Department of Trade and Industry natigayon ang Creative Industry Summit sa syudad sa Bacolod. Iniagod mahanas
ang ikasarang sa mga digital content creators. Ini sa tinutuyo man nga himuon nga creative industry hub ang Bacolod sa Western Visayas. Suno kay 3rd District Representative Francisco Benitez nga mong nag-author sang Creative Industries Law, dako ang potensyal sang creative entrepreneur sa Western Visayas sa pagpasanyog sang ekonomiya paagi man sa digital technology. Right, so it can be anything from the art district in Orange Project to a hub that does game development and ICT innovative work, no? So animation, programming, and so on, digital services. Pwede man na. That can also be a hub. So part of the process now is to figure out anong ara, sino ang willing, kag how to make it synergistic for a larger whole. Then how to promote it. No? Good to Bacolod emerges as a hub. Sa number 6, mangingisda gikan sa Cebu gindakop sa Negros Oriental bangod sang illegal fishing. Nadakpan sa akto ang illegal nga pagpangisda sang anom ka mga mangingisda sa barangay Puan, Valle Hermoso, Negros Oriental, Huwebes ang aga gani ginaresto. Gikan sila sa Balamban, probinsya sang Cebu, kag nadakpan sa akto nga nagagamit sang air compressor sa sulod sang Protected Marine Sanctuary. Suno sa PNP, nagabaton sila sang impormasyon tuhoy sa illegal nga pagpangisda gani ila ini nga gin-operate kaupod ang bantay dagat kag enro. Hindi ini ang una nga tion nga nagpangisda sila sa lugar suno sa PNP. Ginkompiskar ang ila nga pump boat kag mga gamit sa pagpangisda. Kasuhan sila sang illegal fishing. Sa number 5, fast craft nga may 53 ka mga pasahero ang ginbutong pabalik sa pantalan sang maaberiya malapit lang sa Bredco Port. Naaberiya ang isa ka fast craft sang Montenegro Shipping Line sa Bredco Port sa Bacolod, 1:40 sang hapon. Sunod kay Philippine Coast Guard Bredco Substation Commander Chief Petty Officer Louis Campaner, 53 ang sakay nga pasahero sang crew sang vessel. Dugang pa ni Campaner. Nagkaproblema sa makina ang MV City of General Santos, apang ginpasiguro nga wala sa may nalipo nga pasahero sa natabo. Ang vessel ang ginto sang tugboat kag nag-abot sa Bredco Port 2:30 na sang hapon. Sunod sa Coast Guard, gikan sa syudad sang Iloilo ang vessel sang natabo ang pagka-Iberia. Sa number 4, padayon ang pag-consolidate sang Commission on Elections sang listahan sang yagtong tigay na kasabmit sang ilang Statement of Contributions and Expenditures sa nagligad nga barangay kag SK elections. 66.70% o 19,800 sa 29,692 ka nagpapili sa nagligad nga barangay kag SK elections ang tigayon na kasabmit sang SOSE suno kay Provincial Election Supervisor Ian Lee Ananoria. Sa tion nga matapos na nila submit ang mga ngalan sang yadtong nagpasa sang ilang nga SOSE, yara na sa pamunuan sang COMELEC ang madeson nga tikang. Sa masami suno kay Ananoria, ginhatagan sang notice kag may nagakaigo nga penalty ang mapaslawan sa pagsubmit sang SOSE. Padayon naman ang inventory sa mga forms suno kay Ananoria bilang pagpanghanda para sa 2025 elections. Ulato naman ang abiso kung saan liwat magabalik ang registration. Kung wala ka submit yan, that's their ilan na problema. So you Kaya will await. may legal effects naman. So you will await sang advice sang. Yes, once ma-file naman ang amon reports, kaway pa man ang deadline. Inventory na kami ng forms. We're getting ready. In fact, nag-meeting itong steering committee, I think earlier this week, prepare na kami sa 2025 election. Sa number 3, bago natukod nga sumag market ang hindi pa sa gihapon magamit sa mga vendors. Gani magapabilin anay sa kilid sang dalan ang mga manok baligya. Yari ang report.
Natapos na ang construction sa Department of Public Works and Highways ang New Sumag Public Market. Pero tubtob karon sa kilid gihapon sang dalan nagabaligya ang mga vendors. Ganing mga kasubong ni Roger Buliag. Nga isa ka vegetable vendor, nagalauman nga kuntani makasulod na sa bago nga merkado, ilabi na nga masami nagaguot man ang lakat sang trapiko sa lugar. Di ba tamay mo, dahil may mo namon, hindi pa man kami kasulod dahil hindi. Hindi pa man basta dad, sana namon, pisto ganda, hindi mo na mayo na kaya nga, ano, tangkal na si baboy da. Sa dalan. Ari na, no, Akili. Naglawan mo sila, Oo. Panong luyag mo tamatabo, tani? Ang mga mayo sa kami kwaon, yung gilid na, ang likod, para makita yung gabaligya, tanan. Para open. Open. Suno kay punong barangay Rodney Carmona na areglo na nila ang balayran sa kuryente nga isa sa mga kabangdanan nga wala pa nabuksan ang merkado. Patag niya nga may ginakaayo pa nga atop kag area para sa mga meat kag fish vendor sa likod sa merkado amo nga na-delay ang kuntani natala na nga pag-operate sa merkado sini nga Disyembre. Natin kung ito ni Mayor nga mapasugda na ang sa likod para ma-expedite ang pag-obra sa likod sa atong nga way panasmento kag pwede na sila mapasulod tayo ng vendors. Anong plano? Saan login makasaylo kap? Pero hindi na maka-expect ang mga papilis sa DP gina sa Sneko to Mayor guys kagtiya mo na ang sinigiro sa Brown sa likod. Mayara ang parking area sa second floor sa merkado nga pwede magamit sa mga bumalakal agud kuntani mapahagan-hagan ang pagguot sang trapiko sa lugar. Malapit lang sa ginakaayo nga taytay, temporaryo nga nagapwesto ang mga market vendors. Amo nga magatala na man sang tanod ang barangay sa tion nga ipatuman ang temporary bridge closure sa Sumag Bridge 1 sa Miyerkules kag Huwebes sa madason nga simana. Nico Delfin para sa Digicast Negros. Sa number 2, Third District Congressman Jose Francisco Benitez ang nagapabilin nga optimistic para sa Negros Island region. Siya ang commitment amo nga matigayon ini pasar sa Senado sa unang nga quarter sang 2024. Si Senate President Juan Miguel Zubiri ang nag-co-sponsor sang Senate Bill No. 2507 o kunang Negros Island Region Act. Ginsiling sa senador nga ang pag-re-establish sang NIR ang magadala sang gobyerno mas malapit sa mga pumuluyo. Sa sponsorship speech ni Senator J.V. Ejercito sa Miyerkules, iya ginluso ang madasig nga passage sang consolidated bill. Suno kay Congressman Benitez nga isa sa mga authors sang NIR House Bill, luyag man nga ipasiguro nanday Ejercito kag Zubiri nga hindi ma-veto ang NIR bill, rason nga luyag nila nga plastado ini labi na ang bahin sa issue sang pondo. From at least the informal conversations we have had with Senator Zubiri and Senator Ejercito, they seem committed to passing the bill in the Senate. I think they're just trying to ensure that it doesn't get vetoed. So they're cleaning up, I think, some of the provisions that may be vetoed by the president. Again, it boils down to funding provisions. So you're happy with the progress that it's making or the effort that they're putting into it? Well, I had thought it would happen faster, but obviously Negros Oriental has had its issues, which is now apparently settling down. And I think the commitment is to finish it by the first quarter of next year. Kag sa numero 1 sa mga balita sa Negros subong adlaw. Reggae singer sa Bacolod nga si Kokoy Baldo patay sa makabunggong iya motorsiklo sa truck nga may karga sang tubo kay nasang kaagahon. Suno sa mga residente nga natabuan sa matabo ang aksidente, hindi ininhauna nga tion nga may naaksidente sa makurbada nga dalan. May report si Romeo Subaldo. Ano tiyay? Ano na? Ha? Dugo sang? Tawo. Naksidente? Samtang nagabutlak ang adlaw, masako na si Teresita Egay sa pagtampok sang bala sa karsada sa may circumferential road sa may Purok Active sa Barangay Mandalagan sa Bacolod City. Hindi siya kaagwanta nga may mga dugo sa gwa sang ilang nga balay.
Diri nga parte sang highway, nabungguan kag nalapakan sa truck ang reggae singer na si Juan Manuel Ubaldo o kung mas kilala nga si Kokoy Baldo. Saksi siya kung paano nagluluhod kag naghilibion ang pamilya sang singer sang maabtan ng iya nga bangkay. Lumpat ning uto diya gina ring laki sang bayi. Ang sawaya. Luhod ang sawaya daw. Sunod kay Police Staff Sergeant Richard De Maala, ang traffic investigator sa Police Station 3, sa kahimtangan sa biktima na dugayan pa sila sa pagkilala sa iya nga bangkay. Pinaagi sa mga tatu kag tuhog sa dalunggan, nakilala si Kokoy. Nagagwa sa investigasyon sang pulis nga nagasundanay ang truck nga may karga nga tubo, isa ka pick-up kag ang motor ni Kokoy. Gikan sila sa area sang home site kag padulong sa Barangay Bata. Sang pagsampot sa kurbada antes ang taytay, nag-overtake sa right side sang truck si Kokoy. Ang truck gadlagan. Pick up yan isang witness, taga sundanay sila nga duwa. Okay. Samtang padulong sila nga pa-carb, gulpian sila lusot di sa tuo. Right side. Right side. Sa kurbada? Oo, kag nagbunggo di sa guma ng balsang. Sa guma ka truck? Oo, kag nalapakan sa. Ang driver, way yakabatay sa truck. Ah, wala pa sa kabalo. Way siya yakabalo, kay ginlagas sa panisa sang pick up. Nung pundo kami nalapakan ka. Wala makahibalo ang driver sa truck nga si Beneflor Gargaceran nga may nabungguan kag nalapakan siya nga tawo. Ginlaga siya sa pick-up kag ginpahibalo sang driver. Suno sa mga residente nga nagapuyo sa igad sang dalan, si Kokoy ang ika-3 na nga patay nga ila nakita sa sini nga lugar. Masami nga may nagakatabo nga aksidente diri kay magluwas nga nagakurbada kag dulhugon ang dalan, wala pa sang suga. Di kong gabi na? Dulom na di, among kanin ang nga kinubod kami di nga ada kami di star kaya ang sugaway gina pasika nila. Pero may na aksidente? Pero may na di aksidente. Amo ika-3 na di nga tao na aksidente. Nga nakita mo? Nga nakita. Malapit na lang kuntani si Kokoy sa Ilaga Balay sa natabo ang aksidente. Si Kokoy ang mas nakilala pagid sa The Voice Season 2 nga singing contest sa 2014. Kagyari naman ang mga pampagood vibes na pabalo namon sa inyo sini nga weekend. Bali-inspired ang tawag sang iban sa sini nga lugar. Sa una nga tulok, pensaron mo nga malabali Indonesia ang design sang cottages, pero kung himutaran mo, kag maistorya ang sa likod sang sini nga mga disenyo, dira mo na mahangpan nga Negros inspired ang ini nga viewing deck. May mga treehouse nga tambayan, may mga pugad kag birdcage. Kung nature trip ang ginapangita mo, pero hindi mo trip ang maglakat sang malayo, kag ang gusto mo lang magpakalinong. Ining lugar nga para sa imo. Aton ini kadtuan buwas sa tripping ni Ruming sa alas 10 sang aga. Kag sa Baganihan naman sa Sunday, isa ka field bus auditor nga nagluwas sa maestra sa mahulog ang bus sa pila sa Antique ang gindayaw sa mga netizens kag mga abyan kag kaupod niya sa obra. Ginkilala kag ginpasidunggan man siya sang bus company nga iya ginserbisyuan sa 11 na ka tuig. Aton siya nga kilalahon sa Baganihan sa Sunday. Barbs, sa mga mahilig sa adventure no kag wala yan adlokan sa heights bagay gini ang naging katuan ni Ruming sa Do ikaw be? Pwede Wala pa man ko gani Ming Nick naka-try na kadto no. Maybe lawig kang holidays kasi maka-try ta sa December. Kay bagay gid no kay long weekend holiday naman kita. Kagamiyad to mga balita sa Negros subong adlaw. Kay man sa panahon karon importante nga may ihibalo ka sa nagakatabo sa imo nga palibot. Pero dapat balanse kag insakto mga impormasyon. Padayon kami nga magapangalagad sa Negrosano. Ako si Barbara Mijares. Kag ako naman si Nico Delfin. Happy weekend!